kagahon. Ulo enjoy lang Oho, Tamiyaw kumamba ni sa Star kag Doc Matmayo, Jinky Dialagnon, Noel Amar kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Si Abraham Sala Ortiga, good morning nagamonitor sa Riyadh, Saudi Arabia ni si Abraham Ortiga. Kamusta ang Saudi Arabia? Kay ang ilagay yung Dato Castillo, good morning man. Kay Melvin Piñapel, kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, nagamonitor na nga pita, thank you gid. Si Jinky de Alagdon aga pa rin na siya. Si Arthur Jeff Villasor kuno, good morning. Kay Star Mayo kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Kirina Beria Flor, kay Mamaya Lulit di Alagdon, kag Papaya Jo sa Barangay Pandanon, Aldrich John Apel, pamilya sa Don Salvador, halin sa Arizona, USA. Good morning. Balik na kuno sa Amerika si Vanessa Mayo. Wala kami kakitanay ba sa pag-abot niya dire sa Aksyon Radio. Sige May lang pagbiyahe, Star Mayo. Balik dito sa Amerika. Kayo si Bukal Turilla, gamonitor man sa Binalbagan. Siyang ilagay yung Dato Castillo, monitor sa Purok Langka, Bangga Tutong Barangay 1, Barangay Pilisa, Tamyaw ya bata ya. Maricon Castillo, kag Gloria Moreno sa Birot, Libanon, kag sa EE International Company, Batangas, Junjun Castillo. Kay Doy Arthur, ara naman siya, kay Jory Montiliano, nagamonitor sa Barangay Vista Alegre. Ayo kay ang ilagay yung Dato Castillo, belated happy birthday kuno sa Mangodya Kagawad, Fernando gayon Dato sa Cruising Cambaog, Hinigaran. Sige, belated lang nga pagsaulog sa Bukadlawan. Kay Milagros Morales sa Barangay Maaw, upod kay Edgar Mulares, good morning. Kay Vicente Maglage Jr., nga monitor ko diya, City Heights, Bacolod. Tamyaw kasawa ko si Perle Gomez Maglake. Iko di mapilis, kag Panoy de la Cruz. Si Iko, kamusta ka na? Kay Erlinda Ordonez Planas, good morning man. Watching live sa La Carlota. Morning ko no kay Boss Lito Yababa, Hendrik kag Juan Zamora, siling ni Milili Oligo. Si Renato Tanyuan, good morning man, live sa Sindao Sipa, Isabela. Tamyaw lang kay Isidro Vargas, kag Bilyo Maaw Totong, good morning sa inyo hala, bulugtaw na kamo. Si Judge Napia Mantiga, bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Rubin Tampos kag Bob Rancia, good morning man. Dr. Aul Alibugas dalom dagaladlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Sa Purok Balulan Bago, kamusta? Si Ana Diaz, good morning sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahibalo kamo padayon. Alas 9 sang aga, tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Sa live Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa low pressure area kagabagat padayon magadala sa pag-ulan sa malapad nga bahin sa ngaton pungsod. Suno sa pag-asa ang low pressure area na monitor 320 kilometro sa west sang Dagupan City sa Pangasinan. Pero ang low pressure area posible hindi man siya mag-develop tropical depression. Ang low pressure habagat magadulot sa pag-ulan sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimarupa kag Visayas. Amo nang maka-eksperyensya kita. Perme sang magalumon, bulubagyuhon siling mga panahon kay porting buo sang ulan. Grabe, kung buo ang ulan niya, tag-isa ka oras. Saka tubig dayon Baha dayon sa pila kabahin sang pungsod Pilipinas. Bawang Metro Manila gid. Ang Cebu ganiha, nagligad nga semana, puwerteng buo sang ulan may nagkalaanod nga kabalayan. Amo na iya kabaskog sang daluodo sang tubig kon puwerte ang postdak sang ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na ang mayong balita. Tukion ta karon kon pilagid ang i-rollback sa presyo sang gatong. Baw kabay pa sige-sige siya. Agosto abe. Pagkatapos dugangan mga 2 bulan, mga 4 guro ka rollback ulo umpawan na ini ang aton mga driver. Makayuhom-yuhom na sila, may bring home na, kag mabayran pa ang arkila sa salakyan. Namilas niya kon purting ibwal sang gatong kon ang ginabandiho mo imo kaugalingon. Kay pwede kaya kapahuay mo limo. Hindi tanay magbiyahe bla sa kadlaw ka daw purtigid. Pero kung gaarkila ka, kag may pamilya ka, obligado ka magbiyahe. Ano ipakaon mo sa pamilya mo karon kundi ka magtrabaho? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Si Samson Sumilier Bibar, nagamonitor siya sa Guam, sa USA. Kamusta ang signal sa Guam? Kay Nida Paston, good morning man. Kay Kone Laparan, tamiyaw ko pamilya Laparan, Labanyego, Torbila, kag Isparisya, gatamiyaw Kone Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Aprek Mande Uya, good morning. Kay Nimisha Roques, nagamonitor sa Barangay Tangob, taga Tangob na good morning. Kay Nana Perez, tamyaw ko da si Papa Roberto Perez ang Rosal Takuling, taga Rosal Takuling, good morning. Kay Peter Aligarbes Jr., morning, monitor sa RGBI Talisay, chapter Maduin sa Brigada Eskwela, sa Don Enrique Lizares Elementary School. Sige. Kay Cesario Duran Pastlom, good morning. Tamiyaw ko pamilya Duran, Laparan, especially pamilya Paslon. Kay Utay Benedicto ba, Arisya? Ari ko diga monitor sa San Barbio Hotel sa Bae City, Negros Oriental, bagalagaw siya. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Kay Lubic de la Luna, good morning. Ari kami gamonitor, nga peta. Alin kay Pato, kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Renato Tanyuan, good morning. Tamyaw gali sa tanan nga Tanyuan family sa Barangay Maauni, Bago City, kag kay Chay Miling, Nida kag Edmond Bolbes. Sige, kay Karen Miraflor, good morning man. Gamonitor ko subong, salamat gid. Kay Lisa Joy Leon, o kon Lisa Joy Ilon Amoroso. Kay Ruming Estabon Hidalanga, na monitor na ni Kayna. Good morning sa inyo. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Ade Heresa, gamonitor sa Tabao proper, sa Valladolid.
taga Valladolid. Good morning lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life extension. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. 4:53 na. Pasudlon tag report sa Kapitolyo pag-turnover sa mga market stall sa Negros First Food Terminal sa Dalan, North Capital, San Juan, siyudad sa Bacolod, pati gayunon, subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Isa si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga opisyal nga magsaksi sa patigayunon nga pag-turnover sa mga aga sa mga market stalls sa Negros First Food Terminal nga nahamtang sa Ginsang-an sang Dalan North Capital
kag San Juan sunod sang Bacolod. Ini nga pag-turnover, kasunod din sa padang maglang pagparbahanay sang kontrata sang gobyerno provinsyal kag sa mga nagrenta o kung nagarkila sang saring mga market stalls nga mga 56 ini sila tanan kabilog. Nagatapos ang turnover, ang formal nga pag-operate, pagbukas sa mga market stalls ang patigayunon sa Agosto 15. Agosto 23, pag-sundar man sa pagbukas sang meat, poultry, fruit, kag vegetable, kag dry goods section sa among terminal. Pag September 7, buksan naman ang tulahan na kitchen nga sa una naman tugad na sa tuwag nga pala-pala. Ang Negros First Food Terminal isa lamang ini sa mga income generating projects sa provincial government nga patukod pagi sa loan sang provincial government sa Land Bank of the Philippines nga ang balor sang saring struktura nagalabot sa 115 milyones ka pesos. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na kay Vincent L. Herbulario. Good morning. Nga pamati samtang gapangapi sa Barangay Takuling. Taga Barangay Takuling da morning kay Manjo Arniho. Tamyaw kuno si Diana Villanueva. Morning man, dira kay Philip Bilisa sang Murcia. Si Pare Kinit Pabon, kamusta ka? Si Marvin C. kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erning Hurilia, kabugtaw na ni. Kay Richard Kagtutobino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, abi bangon na kag walking na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan
Police Station 8 nagapangita sang person of interest sa pagpatay sa Assistant Barangay Secretary sang Singkang Airport. Police Balita. Detalyo pod aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. May person of interest na nga natumod ang Police Station number 8 angot sa pagpatay sa isa ka LGBT. At the same time, Assistant Barangay Secretary sang Barangay Singkang, seleksyonan sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, nga may isa ka testigo nga nakakita sa duwa nga naglabay nga iya pa ini ginsita kag nakita ng itsura sang mga ini sa diin nakita man sa CCTV nga isa sa duwa may kutsilyong kag ginadala. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, sa buli sang testigo, magapatigayon sila sa pagkuha sang facial composite sa mga persona base sa deskripsyon nga ihatag sa ilang testigo. Magluwas ni Action Fred, ginpadala na ni Police Major Jory Puerto ang cellphone sa biktima, agad ipatigayon ang forensic examination sa pagpati nga may ma-retrieve pa sila nga mga importante nga messages sa cellphone sa biktima nga ayhan makahatag sang dugang alib sa padayon nila sini nga investigasyon. So far sir kagabi may nakakit kami na CCTV sa piyak pagkakanto. Duwa ang aton person of interest, may nakuha naman tang CCTV. Ang aton nulaton nga may identify itong duwa. So makita sa CCTV nga ang isa may talang armas. Nakita dito nga may ginbulot siya nga patalom sa piyak nga kanto. Mga alauna sinuwebe sa atong sapat. So may kakawitness, matala dito man, kaya kinsita yan yung duwa. Na hindi taga dito, nag-agis na nga kanto. Mga alauna 15, bali, ang muna nga kadlaw mo ng oras. Nariparaan niyang duwa kataon ng liko sa kanto. Marap sa katambay, kinsita yan. Maano ka mo. Ang isa ko na nabalikit pa, so muna nga na-identify ang tsura, pero hindi kilala kay hindi taga dito. So nga mo yung muon subong, ang witness, check ko official composite itong nakita yung suspekta. Tapos ang cellphone sang victim pa submit namon sa RAPO sa Region 6 for forensic para ma-retrieve natin ang mga deleted messages kung sino makontak na bilang may catch siya. So kabay pa nga ang amon nga video na nakuha sa CCTV, ma-identify itong duwa, mangita kayo paagi nga ma-identify namon itong duwa. Kaya mo itong suspect na naman naging sita ito kung nag-aagi siya kanto, kaya tambay sa kanto mo may ikar mga game na nag-aagi. Kita sila tambay sa tiyak, ang mga nakita yung duwa nga nag-aagi na hindi na kilala. Yung sita yan, ano ka mo di kung kanto, nagpalikad ang isa, mga ambal niya kung makita yan liwa, makilala yan na, ma-identify niya kung itong yung ato. Gali yung problema si TV tan di klaro bala ng gabi-abi tapos katalithipa. So imotan tanan nga paagi para ma-identify itong duwa mga suspect. Kagabi gani asun sila kami halin sa area kay kita sobay naman ang mga pwede maagyan na may CCTV. Sa pamilya, sir nga nagapamati sa napatay, anong mensahe mo, sir? Ang pulis sa Station 8 wala diliga dulo para lang matidaan ospisyal yung kamatayon ni Reynold Cohen. So babay pa nga may mga tao dira ka nakita o witness mag-opera kag magpalapit sa Station 8 para ma-identify tanin suspect na naghinos ng krimen. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:07 na. Kay Hel Javier, good morning. Kay Elmer Boyet Villamor, nagaupod sa aton. Kay Julpa Caritatibo, morning. Tamyawag Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Julpa Caritatibo, Dindin Monteflor sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Erlinda Ordonez Planas, good morning man. Tamyaw ko belated happy birthday kay Toto Migali Planas, Ugate sang Kabangkalan kahapon, Agosto 7. From Mama Lindy Planas. Belated lang nga pagsaulog. Kay Florinda Villa Campa, gamonitor ko di sa Purok Mahimulaton, Banago. Taga Banago, morning. Kay Jinky Dialagdon, sige halong kid salamat. Padayon kita sa pag-monitor dire sa Aksyon Radio. Uy, dali na lang no? Kag mag-arang ka na ang dakop ka daog ka promo. Hulatan nyo Pizza 15 na! Taga Gimarasda, good morning, kamusta kamudira? Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Doktor Balita Espesyal!
Special! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga ano damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. syempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init naging ni. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral yung ipabagbo mo ka puti ka tayo bad paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Di bro kay init. Hinit saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog ko to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga so, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung gagatulog akong gabi. Butay, check lang. Hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga. Kaya di mo yabo. I-check lang da kay... Sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko lang na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 1737. Una nga bula resulta 17 kag 37. Second draw 1136. Ikadua nga bula resulta 11 kag 36. Third draw 1925. Ikatatlo nga bula resulta 19 kag 25. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 52, 25, 19, 14, 54, 34. Resulta sang 658 52, 25, 19, 14, 54 kag 34. Saylo kita 649 ang jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Winning combination in any order 15, 32, 9, 13, 1, 31. Winning combination sang 649 15, 32, 9, 13, 1 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Imbong Jukampo kag Kap Bito sa Maaw, good morning lang. Kay Bibing Balasabas, ara man siya. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Munito dire sa Talisay, may lang nga pagpamati da sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa barangay Karulan, Kabangkalan. Si Dilaos kag Nanay Sabilo sa Victorias gaupod man sa aton. Si Billy Albay, morning sa pamilya Albay sang barangay Laragran. Si Barani ni Rico, morning kuno kay Bukay aming Opsima Gingging Perez, Kunsing Baran. Okay, halin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Shenika Mahilo, morning kuno kay Dodge Dalida, morning lang. Kay Ana Di Sales, tamyaw ko Shirley Paiman, Ninita Trinya, sang Sitio Intigian, Barangay Kubay, La Carlota. Kay Chow Esrabon, good morning man. Nagaupod-upod sa ato na tagsa kakagahon. Kamusta na da sa kapihan? Present permeda si Monseng Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos, kung isara man da, si Paricano Rivera, gapit da, si Lori Apurado. Kay paring GC Sindico, Bibitan kag Roger Aguirre, ginumin mong kamukapida. Ang mainstay daya, si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Monet Rujas, si Nelson Distrito, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Tiangson, si Billy the Kid Caro, kag Jimmy Candelario, si Diok Torres, kung kaisa gapit mada, morning sa inyo Dugay matang wala makapamasyar da sa inyo, no? May mga jutay lang disturbo sa aton sini kalawasan. Kay Marshall Scooter, good morning. Kay Dr. Bob Francia, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ari na yun. Ang epekto sining pag-atipan sa inyo lawas, ipakilala naton kamamangkot kita. Kung may asma ka mo, wala bala untat nga pag-ubo, may pneumonia ka, bronchitis,
lala bala ang paggubag sa baga. Mataas ba lang uric acid? Hindi bala normal ang pangsyon sang kidney ninyo? May arthritis ka? Masami nagahubag ang inyo kalutalutahan tugas ang gout, rayuma kag diabetes. May high. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids.
Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot Atubang sa mga konsihal sa maabot nga Huwebes. Balita City Hall. Detalye niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bayag action Fred, sa mabot nga Webes nga adlaw Agosto 11, gintala ng pagpresentar sang korporasyon nga nagapangayo sang resolution of no objection kon Rono para silang reclamation project sa may barangay Banago Syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino chair sang Committee on Laws and Ordinances. Nakapatigayo na ang iya komitiba sang public hearing nagligid nga simana kag sa mabot nga Webes magapresentar ang korporasyon sang ilang nga plano. Ginpatag ni Espino nga mismo ang mga konsehal ang nagpangabay nga antes ihatag ang Rono, dapat mahibaluan kung ano ang reclamation project sa lugar. Ang Corporation Action Fred nga nag-apply sang Rono para sa 247 hectares nga reclamation project nga sakop sang Purok Mahimulaton kag Purok Sibukal parehas sa may barangay Banago. Ginpahayag ni Espino nga si Councilor Vladimir Gonzales ang isa sa mga miyembro sang korporasyon, pero wala ini sang may nakitaan nga conflict of interest sa tion nga mag-abstain kung talakayon ini sa konseho. Tinalikdan nga Council Action Fred nag-apply man sang Rono ang amo korporasyon pero wala mahatagan. Ma-present pa sila Thursday members of the Sanggunian Panglungsod. Sa session ni or separate? Hindi, separate. O, bali ano na siya tawag? Ang Sanggunian Panglungsod, ang role is executive issue lang ni Rono. But ang nag-ayo ang mga members, before they do that, lantaon kayo do brief overview lang kung anong grounds ang proponent. Dabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon wala pa matapos ang pandemya. Gani padayunon nga proteksyonan ang kaugalingon
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Rosine Santia Locsin, good morning. Kay Aida Alunan, taga Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Nida Beliote Olarte, good morning man. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Bautista Montiras Morales, Mimis Garcia sa Barangay Maaw. Si Dante Makilan, Ari Mansiawa. Ba, si Elizabeth Gamala, o sige, Elizabeth, good morning, Ed. Kay Kat Kibir, ara naman siya, nagaupod-upod na sa aton, tagsagid, kakaagaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na sa pamilya Nabarte Eskultura Mundihar Abiset kag happy birthday ko no kay Leo Eskultura nagatamyaw Lorena Eskultura sang Kanlaon 3 sa mga Eskultura family sa Kanlaon, good morning lang. Mailang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagahon. Mabalik ako pagkatapos ni Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag Sudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Maki,
mahining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsud. Sa banwa sang hinigaran, mangunguma, nagikog, patay. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Patay na Action Fred sang nakitaan sang iyang mga himatay ni 22 anyos nga mangunguma nga nagabitay pa no sa puno sang kahoy dira sa may banwas sang hinigaran tinalikdan nga Agosto 6 sa Sabado sang hapon. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sang hinigaran PNP. Actually aga na ya sang August 7 Domingo sang nagpadangat sang reklamo dira sa may hinigaran PNP ang himata sini napatay Action Fred sang nagpadigayon sila sang investigasyon dikto nila nabaluan nga ining napatay mga naglisensya pa nga maglawig sang Carabao sang hapon man sang Agosto 6. Sang ulihi way ni nakapauli Action Fred ginpangita sang iya nga ginikanan kag dikto nga nakit-an ini nga nagakabit na sa puno sang isa ka kahoy gagamit ang kalat Action Fred nga ginigot niya sa iya man nga liog. Wala na sang kabuhi isa nakit-an ining 22 anyos nga biktima. Sunod diri kay Sabando wala sila sa nakita nga foul play sa kamatayon sining 22 anyos nga lalaki kagati ang ila diri ginalantaw may mo rason depression Action Fred amo pa man lang na ang inisalged nga natipon nga impormasyon sang kapulisan. So di kay na sa bando way pamagidman sa may matuad nga impormasyon ining pamilya para kung tali makadugang sa pagtipon nila sa mga detalye agud may balangid ano ang rason sa likod sang kamatayon sining biktima. Nagsuicide lang talaga. Pinaimbestigahan ko to. Kaya lang late reported dito. Late reported. Kapon pa ito nangyari. Kanilang umaga lang silang nag-report dito. Kung daw yung depressed daw itong batang to. Hindi pinaimbestigahan. Wala rin makapag kung bakit gano'n. Punta kami doon. Nagpunta yung mga police ko doon. Report ko. Kahit yung nanay hindi makapag dahil bakit gano'n ang kanyang sa pera. Wala Ito lang pa lang ito. Nag-ano lang doon sa liberal ito. Liberal. Trabaho siguro sa mga yung mga fans sa trabaho lang ito, liberal. Nabatyaan si Police Lieutenant Colonel Neserato sa bando sang hinigaran PNP. Sa totalan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. So nasa balito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Daw kang ilo no? Inablang i-imaginon mo nga higtan mo liog mo kag ipakabit lawas mo. Gahikog bala naton nga mga kauturan. Kamang ngilo bala mong iban gina gulot lang ilang nga pulso. Daw kabudlay no? Isa lang ka tao may isog makahimos na mo. Budlay na yamak mo nga ibitay mong kagalingon mo. So. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Bao si Miriam Panagito na siya gaupod sa aton. Si Dilia Liabe, tamyaw ko akon birthday. Ika-66 ba? Si Dilia Liabe, 6 na siya. Happy birthday, gid. Kabay pa nga malipayon ka. Kay Joy Ann Ogdamen. Sige, good morning man. Sige. Dire sa Rosario Hills, Barangay Nato. Sige. Kay Isabilita Giroy, morning. Aksidente sa tubang ayon sang emisyunan. Patay gid naga-monitor. Sige, gina-monitor ina sang aton patrol.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan yung... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Las 5:43 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Ang inyong mabatian, isa ka bilayaran. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasig para traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay,
among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Masubong ang portigid gaulan nga illegal nga droga porte no. Nga daw hindi gini madisponihan no. Lain pagid kay sa una ya medyo gamay-gamay lang subong ya milyon-milyon na ang nagalapta nga syabo sa bilog nga pungsod sang Pilipinas porte nga bilidad no. Nya siling sang amigo ko mintas kuno nga may gutom, mintas nga may imol ang syabo gapadayon. Bagin himo nila ngayon bakal bugas ang pagbaligya sang sasi-sasi sang syabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na kay Rimar Biranyo Lingoste good morning nga pamati sa Gimit La Carlota. Kay Roger Burgos morning kay Mama Winnie Kunugiray Burgos kag Brother Ronald Burgos sang Biscom Compound sa Binalbagan. Kay Lolita Binyas ang paglaom Binalbagan naga-monitor ged nga pangapi. Sige may lang nga pagkapi-kapi. Kay Milko Bilyo morning man tamiyaw grupo pagidait Brad Mating ni Pales kag si Papa Lukoy kag Biboy Vargas. Sige morning disenyo. Kay Joel Teodoro Daulong Jr. Sige. Morning. May lang pag-monitor kay Isabelita Giroy sang Alihis. Good morning. Pakadto subong sa kabog. Kay Bilin Sinaon, good morning. Ga-monitor sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Good morning. May lang pag-monitor. Morning. Go for election. Dapat isla na. Baba. Sister Mayo, morning. Happy Monday. Ba daw nakapuli na si Star sa Amerika? Sige, morning na sa imo. Ari anay ho, para sa di kalidad nga serbisyo, sa Riverside kamo magkadto ha. May ara sila private nga kwarto, 2,000 lang. Kag 1,550 ward room promo. So, kon di kalidad nga serbisyo ginasulit, sa Riverside kamo magkadto. Reservasyon tawag sa 0939-91-38258 o kon 43373. Entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upon kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso karon sa Police Station number 3 ining tatlo ka mga individual sa illegal nga panahor sa Purok Kasagingan, Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga naaresto amo sanday Reggie Fernandez 26 anyos, Angelito Marcelo, 20 anyos, kag Joseph Marino, 21 anyos, doon sa nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod din kaya Police Staff Sergeant Ayan Joy Brinkes sa nga Police Station number 3, ining tatlo ang naaresto matapos na aktuhan nga nagahampang sang illegal nga panahor o kuntong its. Na-recover sa ila ining isa ka set sang baraha kag 215 pesos, ginapatihan bet money. Samtang sa Police Station number 4, ginabulong naman karon sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ining mag-live-in partner matapos aksidente nga nabungguan alas 11:45 kagabi sa isa ka Wrangler along sa exit area sa New Government Center. Ang mga biktima amo sanday Leonardo Grayes Jr., 22 anyos, kagang iya sining live-in partner nga si Maria Erica Perialde, 27 anyos, ang JJ Gonzaga, Barangay Villamonte. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Castillon, ang traffic investigator sa Police Station number 4, sakay ining mag-live-in partner sa ila sining Rusi nga motorsiklo
halin ni siya sa south-going north nga direksyon sang aksidente nga nabungguan sang isa ka Wrangler nga ginamaneho naman ni Lenny Mahinay, 37 anyos, sang Kamingawan, Barangay Estefania, nga that time action na Fred nagapagawa naman sa exit area sang NGC. Karon ang mag-live-in partner ang padayon nga ginabulong sa Regional Hospital. Si Mahinay ang ara man karon sa kustodiya sang Police Station number 4. Ang ining balita ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amuning pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyo pag-inom sang D3 Bio matagadlaw, makasiguro ka nga protektado ang kada cells sang imo lawas. D3 Bio ang kabulig mo batok sa ilanat ubo kag trangkaso. Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pederlep Lending Corporation. Ginapaybalo nga ang Pederlep Lending. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang
ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile. Tang bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!